Sa iban nga balita, 21 anyos nga illegal recruiter nga nagpangako sang obra sa South Korea dakop sa entrapment operation. Suspect nagapanindugan nga isa siya ka tutor kag indi recruiter. Iningin tutukan ni Daryl Marie Sarmiento live. Daryl? Said mayara na naman sang nanging biktima sang scam pinaagi lamang sa paggamit sa ila sini nga mga social media accounts. Matapos matukiban sang biktima nga si Kevin Castro, residente sang barangay Malitbog, Sentro Kalinog, Iloilo, kag ni Ryan Anthony Liada sang barangay Dungon C, Mandurriao, nga daw amat-amat na sila nga ginahut-hutan sang kwarta sang nagpakilala nga isa ka operator sang Korean Tutorial Center, gilayon ini sila nga nag-report sa La Paz Police Station. Sa parehong adlaw ginkasa ang isa ka entrapment operation sang La Paz Police Station sa Ledesco Village, barangay Tabuksuba, La Paz. Target ang 21 anyos nga sospetsado nga ginkilala kay Melissa de la Cruz, isa ka tumandok sang barangay Bundukan, Bocaue, Bulacan. Ang ilan nga transaksyon sang suspect nga ma-undergo sila for 2 weeks time sang tutorial, Korean tutorial, para nga mag-aboto sila dito sa Korea, kabalo na sila sang lingwahe sang Korean language. Ginpanginwala sang suspect ang mga alegasyon sa mga tagreklamo. Pahayag sini hindi siya illegal recruiter kundi nagabuligid lamang nga mapadali proseso sa mga nagahandom makasulod sa South Korea. Unang-una po sa lahat, hindi po kami agency. Tutorial services po kami. Paano po kayo magkakaroon ng license permit sa POVA kung hindi naman po kayo agency? Base naman sa kapulisan, madugay na nga ginamonitor sang Philippine Overseas Employment Administration kag National Bureau of Investigation ang modus sang suspect. Madamo naman ini sa mga nabiktima ilabi na diri sa Western Visayas. So nagkanda kami sang entrapment operation, which is hindi man siya registered or authorized nga mag-hire sang clients nga mapadalaya sa South Korea. Sa subong ginaproseso na sa mga kapulisan ang mga dokumento sa pagpasaka sang kaso nga illegal recruitment kag estafa kay De La Cruz. Said ginapahanumduman sang aton sini nga mga otoridad sa mga pumuluyo nga maghalong sa pagtransaksyon gamit ang ila sini mga social media accounts kag pag-check ron gid kung bala legal o kung lisensyado ang ila sini ginapasahan sa mga dokumento, ilabi na kung may kwarta nga involbado. Said Daryl, mga pila kuno ang balor sang kwarta nga nabaldog sining ginaalegar illegal recruiter sa mga nagareklamo? Sa ginabuluban ta 10,000 pesos ang nakuha sang ining sospetsado sa aton nga mga biktima kag base man sa impormasyon nga aton nakuha sa mga kapulisan, hindi ini ang labing una nga tinion nga nakapangbiktima ang nasambitan nga illegal recruiter ilabi na diri sa Western Visayas. Madamo na siya sang nabiktima sa mga nagliligad pa nga mga binulan kag mga tinuigman. Said Madamong salamat, Daryl Marie Sarmiento.